present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Hello mayang aga abyan, welcome sa aton nga pala tuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagdalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipapra Sacar, nga karon pastor man sang Dumaguete City, Cornerstone Baptist Church. Kag amon ikaw ginaagda dira sa Dumaguete nga kung may kayunan ikaw nga ara ka sa Dumaguete, ang panimbahon sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church ginahimo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Alas 5 sa hapon, tubtob, alas 7 sa gabi. Busa amon ikaw gina-inbitar sa pagpakigupod sa amon. Diri sa Tito Kapitulo 2, sugod sa versikulo 3, 4 kag 5. Aton pamalandungan ang instruksyon ni Apostol Pablo sa kay Timoteo kung ano ang iya igatudlo sa sining adult women, mga hamtong na nga mga kababayenan. Ako nga pagbasahon abyan the aged women likewise, that they be in behavior as becometh holiness, not false accusers, not given to much wine, teachers of good things, that they may teach the young women to be sober, to love their husbands, to love their children, to be discreet, chaste, keepers at home, good, obedient to their own husbands, that the word be not blasphemed. Excuse me. Si Apostol Pablo nagsulat sa kay Tito nga iya nga ginbilin o kung ginassign sa isla sa Crete. Dira na sa Mediterranean Sea, no? Karon iya na ginhatagan sang instruksyon si Tito, I should have said Tito, no? Agod nga tudluan ang mga hamtong nga mga lalaki. Karon, tudloan naman niya ang hamtong nga mga babae. Ano ang iya buhaton? Ano ang iya itudlo? Una, ang ila nga paggawi. Regarding their manners, subong nga mga modelo, mga ginatawag naton huwaran nga mga babae. Nga kinahanglan ara sa ila ang ginatawag balaan nga klase sang kabuhi kag paggawi, that they will have sanctity, balaan nga paggawi, that they would have sincerity, not false accusers, nga kinahanglan magkabuhi sila nga may pagpugong sa ilang kaugalingon kag indi sila magpahubog. Amoy ni ang batasan sang mga babae dito sa Krita sa panahon nga ginsulat ni Apostol Pablo ini nga bahin sa balaan kasulatan. Naga inom sang bino kag nagapahubog ang mga kababayenan. Ano naman ang ila katungdanan sining mga hamtong nga babae dira sa ilang iglesia? Ginhambalan sila ni Apostol Pablo, pinaagi ni Timoteo, nga sila mga mentors, mga modelo nga nagatudlo kag nagagiya sa ila nga mentore.
Kung sa aton pa sa ila ginahimo nga mga gintutunan ining mga pamatanon nga mga babae. Ilang nga i-mentor ang mga pamatanon nga mga babae. Agud nga ining mga pamatanon nga mga babae makaangkon man sila sang sobriety ining pagkontrol o pagpugong sang ila kaugalingon. Nga sila hindi lamang mangin sober kundi mahimong loving, to love their husbands, loving sila sa ila kaugalingon nga bana, and then loving man sila sa ila mga kabataan. Amo ining masubo karon kay madamo sa mga kababayenan nga tungod sa ilang nga trabaho, hindi na nila maatipan mismo ang ila kaugalingon nga bana. Kag masubo pagid, hindi nila maatipan ang ila kaugalingon nga mga kabataan. Kay damo sang mga ginalagas nga balayran. Madamo sa mga ginalagas nga balayran tungod kay kapritso man ang ila mga kagustuhan kag handom sa ila nga kabuhi. Madamo sa mga naguba nga mga pamilya tungod kay ang asawa nagpalayo sa iya kaugalingon nga bana kag bisan pa sa iya kaugalingon nga mga kabataan. Napahilayo sila sa ila kaugalingon nga pamilya. Ang masubo pa gani, bisan matuod madamo ang ila kwarta, pero maiwat ang gugma nga nagaluntad dira sa ila kaugalingon nga panimalay. Nga sila mangin discreet diri sa bersikulo 5 patudloy man sa ila ang mga pamatanon nga babae sa pagpugong sa ila kaugalingon kag sa pagkabuhi nga putli, maayo nga mag-atipan sa panimalay kag matinahuron sa ila nga bana. Pinaagi sini hindi mablaspheme, mapasipalahan ang mensahe sang Dios. So tudloan ni Titus ang mga tigulang nga mga babae nga amo ang magatudlo sa mga pamatanon nga mga babae. Nga amuhin na ang pagtudlo ni Pablo sa kay Tito, no? I should have mentioned Tito. Kaya mo ni pamatanon si Tito. Dason sikreto siya laygay sa mga pamatanon nga mga asawa. Dako ang kaygiyunan nga sila mahulog sa pagpakasala. Ang maayo nga ini ang pamatanon nga pastor magatudlo sa mga older women nga ang older women tudluan ining mga pamatanon nga mga asawa nga higugmaon nila ang ila kaugalingon nga bana. Kung sa aton pa, gusto nga ma-prevent ni Apostol Pablo ang pagkahulog sa pagpakasala sining pamatanon nga pastor agud nga hindi siya sige istorya sa sinang mga pamatanon nga babae, mga young people, kag bisan pa sa mga young wives, young mothers. Maalam gid ang balaan nga espiritu nga naghatag sang giyas kay Apostol Pablo nga amoy ini ang iya itudlo kag ilaygay sa kay Tito. Tudloan sining mga hamtong nga mga babae ang mga pamatanon nga mga asawa nga sila mangin balaan kag mangin maputli, chaste, nga sila mangin mapisan o makugi nga magpabilin sa ila balay kag indi magwa kag magsigit chismis. Nga sila magmangin maayo, nga sila magmatinumanon, magmatutom sila kaugalingon nga bana, agud nga indi mahuy-an
ang grupo sa mga Kristohanon sa ilang lugar, agod nga hindi mapasipalahan o kung mahuyan ang minsay sang pulong sang Dios. So, bisan amo na lang ni ang inyo makuha sa sining aton pagpamalandong. Ang mga pamatanon nga mga pastor, hindi magsigi istorya sa mga pamatanon sa simbahan. Kag bisan pa pamatanon nga mga asawa kag iloy agod ma-prevent ang pagkahulog sa pagpakasala. Let the older women teach, mentor the younger women. Na sila magigugma sa ila bana, sa ila kabataan, na sila magmaugdang, mangin putli, makugihon, o kung mapisan, mangin maayo, kag matinumanon sa ila kaugalingon nga bana. Amoy ni minsay sa siningaga, ang Dios magapakamaayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give